Right, ma'am, yung hapon, no? Ngalan pa lang anay, ma'am? Si Janela Makoko. Ginela mo. Mga pila ka nakatuig nga gabantay sa mga sitwasyon sa lodging house diri sa inyong mga barangay. Lawig na mga 10 years na. 10 years. Mm. So sa imo pag Upod ko na analyze 10 years man. Sa imo pag analyze subong kamusta ang pag ano bala sa sinulod sa mga tao, sa mga customers nga doon nagapabukbal. Di subong, di sila kalusot sa amon, kay nga ginabantayan na linsaga, hasta sa gabi, ginabantayan namon. Di kung once nga minor, maana sila masulod, inalapitan namon kag pamangkuton kung pila na edad ya. Tapos ang bal namon kung may ID ka mo o may birth ka mo, dapat din namon malantaw. Kung makita namon nga daw hindi sila minor, te okay. O kung minor, bawal gid. Pero what if pag-analyze niyo nga hindi siya minor pero ang itsura pero minor gali ang pangidarong Hindi gidya biskan ang tsura yan nga daw hindi minor ginalapitan gidya pangitaan namon na ID gidya. dahil do kaduda-duda na Duda-duda gidya kay may ara gidya nga siling mature na sa daw hindi ay minor po minor gina siya. Kag labing pag ginaano namon sila mo check namon nanay ang ilang ID. Biskan daw siling mature sa po ID lang pangitaon namon. Importante lang makita mga edad ya. So bali halin kina sa ngaga anuras ka mo nag-umpisa or halin pa kagabi ka mo nagbantay Kay nasa nga sa sugod sang Valentine's ni mga lasiti. na city sa ngaga. Aga. So ang pagsulod sa mga taho hindi man siya Hindi pa. Hindi, ang madasik lang ni masulod mga alas 2, alas 3 pa kadto sa gabi. Bali karon nang dugay-dugay alas Oo, sa namong ginangbalantayan. Among ginangbalantayan namon. Ang importante subong nga mga tanod, alert lang sa mga minor kay kita mo mga minor bata pag gablulusong na. Kita may bata man ta, may apo man ta kinahanglan kontrolon ta ang mga minor nga hindi sila kasulod sa cottage. So bali ang diri nga area secured how about ang sagwa yabi ma'am? Mera manupod namon gabantay man, hindi man sila kasulod kay kada mga cottage may mga tanod man gabantay. Ag may mga policeman. So if ever nga do mabato sila or do ano sila anong inyo sini nga pagahimuon sa ila bali bala nga do ga-insist gid sila nga masulod pero wala sila may dokumento nga ipakita. Kaya ano namon sa Tagiyan, isang cottage nga hindi sila papasod doon. Ay kung oras nila pasod doon, pwede sa namon yan sa police station, i-report nga minor ginapasulod nila. Kung hindi sila magpati ang mga bata. At ang Tagiya, sinisang cottage sila yung maano sa minor nga hindi papasod doon. So message lang nimo ma'am sa mga luyag kag sa mga gusto pa nga magpaliwaliwa karon sa gabi kay malawig pa ang adlaw nga Valentine's. Mga tao subong siri sa Happy Valentine's na lang ang hindi minor, okay, pwede sila mag-happy, pwede sila mag-ano, pero kung minor, insindiyon nyo lang ang minor nga hindi na pwede ninyo papasudlon, kundi na ang may mga cottage, pwede lang, hindi lang pagpasudlon, kaya nga may lahi na subong, kag may kaso na. Ang nga, patun nga tubangon na lang niya, nga mga bata, hindi lang papasudlon. Kag kung ano lang niya, kung okay lang na kumaligo sila sa baybay, basta hindi lang papasudlon sa cottage. Obligasyon ta na nga ninikanan ng mga bata, hindi kaya. Pwede lang. Thank you.